Mayong aga mga bata, bag-o ko itudlo sa inyo ang bago nga letra subong, hambalo naton anay ang mga adlaw sa isa ka semana. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, kag Domingo. Ato naman tunan subong ang letra nga S. Ang letra nga S may tunog nga S. Mga butang nga nagasugod sa letra nga S. Singkamas, sipilyo, santol, saging, sambag, subay, stapler, silhig, singsing. Paano naton sulaton ang letrang S? Isa, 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 isa pa, isa, isa. Ato naman nasutunan subong nga adlaw ang letra nga S nga may tunog nga